Manila. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:23. This time check is brought to you by Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Webes na tagali, no? Though hindi ta magtikang sa aton sining next nga day. Webes na kita, December 17. Wow, walo na gid lamang kadlaw kag Christmas Day na. Samtang may 15 días kitang nabilin before pa man mag New Year's Day. Kamusta nga itong sining nga mga kaaksyon sa sining adlaw? Oks lang. Kabayuntang oks lang kita tanan, no? Kag hindi tagid pagkalipatan ng atong sining social distancing. Ang face mask kag facial kunyara kita sa gwa sa ngaton sining mga puluyan. Namigid man ko nagahalong kita kada isa. Digid kita magsalig bangod man sa sining puwerte. Daw wala katapusan nga COVID-19 eh. Dapat untat na siya kay Disyembre na. Pagka January ma-resume na naman ang klase. Kagamo ini ang hambal sang DepEd Secretary nga si Secretary Leonor Briones nga dapat ang kabataan magakadto na sa eskwelahan kag mag face to face. Ay perti Ilang taon tani ang susunod na kabanata kung bala madayon ini ang face-to-face nga klase sang mga estudyante sa mga bulutuan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag Negros Occidental kag iban nga bahin sa aton sining probinsya. Ay, puerti, no?
Kag bugos nga riyon sa isa kay may nagpas na didto sa mga areas nga pwede na maka-resume kunong klase. Ati sa ibang guro nga lugar kay Dria sa Region 6 ang Bacolod, ang Negros Occidental. Wayag paulihi mo apisar nga ti jutay na gidman ikumpara sa nakaligad pero sa gihapon still mayara sa gihapon nga COVID-19 patient nga padayon ng observation sa mga lugar kag hospital diri sa syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Sige, tigirigma na, tigplanyaga na, pagpanyaga na kung may planyagahon, kung waay, himos na, no? Para dugay-dugay magkachibog na kita sa ngaton sining nga palanyagahon, no? Sige, samtang raga pahunay-hunay kamo sa sining nga odto, kami ang bahala sa pagdala sa mga balita para sa inyo kasayuran mga kaaksyon, ilabi na sa mga nagasunod sa mga programa, ilabi na sa Aksyon BBB, diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, kabayon ta nga oks lang kita sa sining mga inoras, kag ang aton sining nga mga kaaksyon sa oriental side, kag tubtub sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag, kalakip na ang bugos nga Region 6. Magainop na kita ha, tubtub kita sa Taknalaw na 15. Sa kinandan ako ang inyo sa kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Dugang sweeper flight sang mga eroplano sa Domingo ginaprobahan ni Gob Lacson nga magapauli nga mga pasayro kapin sa 600. Damo-damo gawa ba? Kagiban pa nga mga balita sa Kapitolyo dugay-dugay ato ni Sayran upod kay Aksyon Marlon Hinovia sa Bacolod City Government Center nga balita naman we have Aksyon Art Tayhupon kopya sang resolusyon nga ginaprobahan sang SP angot sa pagbaligya sang firecrackers ginahulat ni Executive Assistant Ernie Pineda na patukod na sa nga structure sa reclamation area naglabot na sa 80%. Kag BCPO naman nga balita, we have Aksyon Eric Magbanwa, update sining isa ka barker balaho nga nagapasaka sang pasayro dira sa alihis ang gintero sang riding in tandem suspect kagabi motibo sa paglutang posible mayangot sa trabaho sini. Ti ahaw nga barker kun butang ta ambot ko na, no, gidang sa likod sini. Basta ti kung naangot sa trabaho niya, barker at the same time, garo baligyaman dira kung mainog baligyaman sa area sang barangay Alihis sa Purok Gaisano nga area dira mga kaaksyon. Ginapadalman pa karon sa mga kapulisan kung ano gidang pinakamotibo kag day sino ini ang naglutang sa biktima. Samtang sa balita naman sa Nokpo, we have Aksyon na Brian Morden. Nokpo full alert status sa CPP-NPA anniversary kag pagkansila sang ceasefire. Kag sa balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba. 23 ka mga barangay sa Bacolod kag Negros Occidental gindeklarar nga drug-free barangay. Kag Regional Chief sang Internal Affairs Service o Coniyas natalana nga mag-aabot diri sa Bacolod sining nga adlaw.
Samtang sa aton sini nagapangu naman nga mga balita out of town sa syudad naman sang Cadiz, siga balita ni Akson Roger Gotid, 60 anyos nga lalaki nga nag-commit sang paghikog base sa suicide note. Nag-suicide siya kay nahadlok nga matakdan sang COVID-19. Susubo-subo mang klase ka balita, no? 60 anyos na, no? Ay, grabe. Samtang kaso naman batok sa isa ka persona nga nakuhaan sang improvised pinggan sa syudad sang La Carlota ginpasakana sang kaso. Igabalita ni Akson Percival Villamor diri sa aton sining pagpangalan. Samtang sa aton sining nagapanguna man nga mga balita nasyonal, PNP wala sang sarang mag-monitor sang social media accounts. Tuod man ang kapulisan ta para pag-maintinar sang peace and order, ma-monitor pagid sang social media accounts. Ay, porte. Grabe. Kag Pangulong Rodrigo Duterte ginpalayag nga wala sang krimen nga nagalapas sa tawhanon nga kinamatarong ang nagakatabo sa idalom sang iya administrasyon. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa dili ginamang madugay diri sa palibot sang Negros Occidental, syudad sa Bacolod sa Bugos nga Region 6, Bugos nga Pungsod Pilipinas kag Bugos nga Kalibutan. Dalo na dugay-dugay ni Akson Eden Abuso ang mga balita gikan sa News Center. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. Pero sa mga kaaksyuntang yara na sa aton sining Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod, ibutang lang ninyo drang mga mensahe kay dugay-dugay tirahon ta ina mga kaaksyon para sa aton sining mga kaaksyon via Facebook Live. Kag sa YouTube naton sa Aksyon Radyo Bacolod, kag sa aton sining website sa www.aksonradyobacolod.com.ph. Atagan ta lang na karon dugay-dugay sang tinion nga mabasahan ang inyo sining mga mensahe. But before sina mga kaaksyon, yari na ang resulta sang Small Town Lottery o kon STL sa sining adlaw sang Huwebes, December 17, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 8, 36, liwat 8, and 36. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang Ayos, sige man, namyaw tanay sa mga kaaksyuntang nga nagapamati na sa sining udto sa aton sining Facebook Live. No? May lang pagpamati kay Gian Resisio dira sa Singapore. Present na siya. No? Salamat gid Gian. No? Kay Z Alunan, always gid ga monitor. May lang pagpamati kag Merry Christmas to Z Alunan. Shoutout lang ko sa pamilya Alunan and Nansan family sa Talisay. Salamat gid Seth Alunan. Kay Madam Virgie San Antonio Alpenda, may lang pagpamatig monitor always dira sa Celine Homes. Thank you so much Madam Virgie. Kay Arnel Po Disamparado, ga monitor live from Mansilingan. Salamat gid sir, no?
Renaline Lamis Licaros, may lang nga pamati, Renaline Lamis Licaros, no? Morning. And kay Josa Baligwat, good morning to Rex. Thanks God home at last. Nakapauli na, nakagwa na, no? Hello to my sis Nini Lore, kag husband Tuto, Bibi Martin Paul Quiapo, and Baligwat family from Jo, sang barangay Bakong, Bago City. Thank you so much, good Josa, no? Vanessa Mayo, howdy Action Rex, Kantong. Good Wednesday evening, greetings from nicest Minnesota. Ay, puwerte. Salamat, gid, no? Thank you, gid, no? Vanessa Mayo. Ayos, Cheryl ni Bimbim. Hi po, Action Rex, Kantong. Merry Christmas, more power, shout out lang, Belbis and Salana family, no? Salamat, gid, Cheryl ni Bimbim. Merly Dolido Magallanes, may lang pamati, Merly, kag sa mga ka-action man. Ayos. Andro Manggilan Villarosa, may lang pamati. Greet lang si Nanay Diding, kag Tatay Murito, dra sa Talimagaw, halong kamuda permi, pamati lang ko di sa programa mo, Action Rex. Niagat Action Rex, wala kita na? Ara. Andro Manggilan Villarosa, may ara. Kay Mary Herman, no? May lang pamati, Mary. Action Rex, Merry Christmas. Same to you, no? Leds Bagyos Anastasio, may lang pamati, monitoring live from La Trinidad, Benguet. Kalayo man ba? Greet lang sa ako, nanay, kag nanay Willa, kag tatay Rode sa barangay Kamalubalo, Hinigaran. Happy listening lang. Ayos. Thank you, good Madam Leds Bagyos Anastasio. Kay Rimar Hicano Haliasgo, listening from La Castellana. Salamat, good Rimar. And Winbert Ang Severano. Action Rex, good noon. Sino kag sa tanan. Nagapamati sa Action Radio. Ayos, salamat, good Sera. Winbert Ang Severano. And Alex Montesa, present na si Alex, nga tamanyo kung hindi madala sa lagari itugpo ng Aksyon BBB sa kanginan. Oras na para magtimo sang makahang nga balita alaban at bulig timo. Una sa balita ay pwerte si Alex. Buyong kagidbla Alex, mudamo gidabalan. Salamat gid sir, no? Kagawa Dimbong Jo Campo, may lang pagpamati man Jo Arniho kay naligid lang. Kay mas kanta diyan ay sa dalom nga portion, no? Kay Lunes Nathaniel Del Monte, patamyaw lang ko Action Rex. Thank you so much, Lunes Nathaniel Del Monte. Sang Oriente Subdivision, Barangay 3, La Carlota. Salamat si Leones. Kay Christian Roa, dala sa Victorias, may lang nga pag-monitor, and sa kay Alonica May Tihada, may lang nga pag-pamati Alonica May Tihada. Kay Sugar Spices Alba Honeybee, may lang nga pag-pamati sa subong sa Barangay 7. Thank you so much, Sugar Spices Alba Honeybee. Daw pila man kadlaw ay sa nakapadala mensahe, no? Salamat gid Sugar. Thank you so much gid. Kay Rose Gibara, may lang nga pagpamati Rose Gibara, kag Christian Roao, nag-FB live kami diri sa EB Magalona National High School grade 9 teachers. May lang nga pagpamati dira sa grade 9 teachers, kag iban pa nga mga teachers dira sa EB Magalona National High School. Salamat gid Christian Roa, ha, and halong lang kamo dira, no? Sige, dali gid lang mga kakson, standby ay balikan ko lang kamo dugay-dugay matapos ang pila ka mga commercials. Dali gid lang ni standby mga kakson. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay.
Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaari... Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radyo Philippine Standard Time. Las 11:48 na nga tunuras, 11:48 na mga kaaksyon.
Sige sa mga kaaksyon ta dira nga yara pa sa ila sining ulubrahan kag nagatutok lang sa aton sining balitaan karon dugay-dugay tigpalanyagan na di bla pagamat-amat na dugay-dugay. Pero sa imo sining pag-ehersisyo hindi gid magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule amo ni siyang nagatinlo sang imong tuwan tang balita gikan sa News Center Ria Bakson Eden Aboso. Daw parehas la permi bayo ni Action Durel. No? Isa lang nigurong ginabakla nila ni Action Durel ay nga daw pareho gini pating aritos ka mga large no? Ka mga dalag ko. Ay perti. Mga lain gid man ya kag pinasahi gid man sila iya mo. Mga girls naton de. Mga perti gid yan. Sa balita nasyonal PNP, wala sang sarang nga mag-monitor sang social media accounts. So, dapat may yara ginaiyatim nga mag-monitor. Hindi kayo saligta sa PNP. Ang krimen naton, mapabayaan na ang sitwasyon ta. Diri sa pungsod Pilipinas, kung natupagon pa, unless kung magdugang sila tao para lang sa media accounts ni, ano ini man? Presidente Duterte ginpalayag nga wala sang krimen nga nagalapas sa tawhanon nga kinamatarong ang nagakatabo sa idalom sang iya administration. Pero pila na kakaso diri sa Bacolod kag Negros Occidental sang pinatyanay di wala man gyapon resulta. Ay ho, charge to riding in tandem lang tanan. Kag maki-update ta sa COVID-19 diri sa Region 6 sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari na ang kaundan sa mga balita upod kay Aksyon Eden Aboso sa News Center. Aksyon Eden, mayong odto. Merry Christmas, Action Rex. Kag sa tanan naton nga mga action. Ay, sorry. Merry Christmas, Maninoy Rex. Para Dagang specific. salamat Okay, good. Grabe mga attire nyo. Nga. Sige lang bala Mabuyag-buyagan na karong gina Namuno. Oo. Kasi naman sakit chan ko wala pa tadaan ka stomach development. Ay, perte nga mga attire nyo kay Dorel, amuman. Sige lang bala. Grabe, no? Daw ga contest lang ka mo. Si Ando way pagkapasakop sa mo ng attire, no? Ti kay, panang Kaya no, medyo do kulang pa sponsorship ni Madam Ann. Ginaulat ya ka to. Okay. Di ba do mayara ka to sa mga amon niyo? Sige Oo, balay. gani. Oo, may ara ko na. Pero tigina-tigana ko to mag-Christmas party, tani. Kaya mo itong i-attire ko naman. Wow, bongga. Galagiti wala man ta Christmas party. Subong, no? So, next year na lang. Next year na lang. Pwede man Action Rex, ako maglapit na lang Christmas. Ako na susukon mo di. Di dapat dapat ma-attire kagit pang Christmas sa 24 kag 25. Ate, okay, gida. 25 mag BBB. Mandam ka. Pat-ina na namon. Sige, Good. Pat-inigid, no? Sa aton nga balita national, Action Rex, siging klaro yan ni Philippine National Police Chief Police General Debold Sinas nga ang kapulisan ang hindi magka-monitor sa social media accounts may kangtanan sa quarantine violations ilabi na sining holiday season. Suno kay Sinas ang ginahimo sa karon sa kapulisan among pagresponde sa mga mensahe kag reklamo nga ginapadangat sa ila o kun ang nasambit nga insidente ang viral man online.
Sa atong bulan sang Setyembre, ang Joint Task Force COVID Shield ang naghimo sa Facebook account kundi ang netizens ang mahimo makareport sa mga paglapas sa quarantine protocols. Sunod naman kay JTF COVID Shield Commander Lieutenant General Guillermo Eliazar, ginhimo ang account agod makigbahin ng mga pumuluyo sa panawagan sang otoridad nga ipatuman ang quarantine rules. Nagpaandam naman si Sinas nga posible maaresto ang mga persona nga magapatigayan sang pagtipon-tipon sining Christmas season. Sa iban pa naton nga balita, Action Rex, ginpalayag naman niya ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala sang krimen nga nagalapas sa tawhanon nga kinamatarong ang natabo sa idalom sang iya sini nga administrasyon. Sa pre-recorded speech sang presidente, wala niya ginmanduan ng pulis nga pangpatsyon ang mga drug suspects sa nagapadaan nga kampanya batok sa illegal nga droga. Naibaloan ginpahagi ni sang presidente matapos nagpagawa sang statement ang International Criminal Court nga nagbaton sang reklamo batok sa iya sa tuig 2018 nga may basehan nga ang mga crime against humanity ang natabo sa drug war sang administrasyon. Sunod kay Duterte, wala niya ginamala ng pulis kag militar nga pamatsyon ng mga persona nga nagaintra sa illegal nga droga, kundi siya ang mapatay sa ila, paagi naman sa pagpatay sang pagpalangga para sa iya na sakupan, apang liwat ginklaro nga wala siya sang may ginpatay nga tawo. Sa record, kapin 5,500 na ka mga drug suspects ang napatay, bangod ginaligar nagabato sa kapulisan sa ginapatigan nga operasyon batok man sa illegal nga droga. Ang isa ka classic example na nga senaryo action din iniblang natabo kagabi to, naging cover mo to sa may dinto, pero kay Sano sa Alihis. Sa Alihis, Action Rex. Hiyamako mo to ya, barker lang, bisan pangaraga ting under investigation pa, butang pa kung nga patsyon gid ang tao, no? Tirohon gid, ano gid kadako ang sala sina? Gani, daw sapat lang Action Rex, no? Grabe gid ya, why lang pulos ang kabuhi isang tao kung gustuhon ka nilang utason na. Dapat may konsensya gid kag matutukan sang kapulisan tani. Yes, correct, Action Rex. Hindi lang nga magsiling kita nga kuha na drugs na amo ni amutong tao na hindi man na insakto siguro. Grabe, Action Rex. Do, palapitan pa to siya mo. Kagin, finishing pa? Oo. Kung sa base sa saksi, Action Rex, nagambal siya nga, ginsipa pa bala? Gintanaw pa? Gintanaw pa, kung kung buhi. nagaginhawa pa, o kung Tapos wala, finishing Action Rex. pa? Oo, ginpalapitan. Tapos dito sila ya, kaya may vendors along the area, gintayaan pa sila, Action Rex, ang pusil, tungod nga nagatulok sila. Galing kay syempre, may pusil to yung suspetsado, sino man may mangisog nga magpalapit to kag magpuli or magdukol to based ang suspect Action Rex. Pero in shock gito sila sa amo ng area kay alas 7 pasado to natabo damo pa man sang damo pa nato sang nagabaligya mo. Tigpauli pag Action Rex ang iban. Oo. Na amo na siya. Kag Action Rex no, iano ta lang thanks kay Lieutenant Abigail Donasco, ang COVID Shield Commander gali mo si Lieutenant General Cesar Binag. Muna siya Action Rex kay nalibat lang ko guro kay okay. Ina. Si Eliazar di kay Ina nabutang naton mo. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglamot na sa 74,512,376 ang pagtalo sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan sa nasamit nga record. 52,339,442 na ang mga naka-recover, kag naglamot na sa 1,654,266 ang nagkalamatay. Diri naman sa pungsod Pilipinas, naglambot na sa 452,988 ang COVID-19 cases sa bugos nga Pilipinas sa nasamit nga record. Naglambot naman sa 419,282 ang naka-recover, samtang mayara sang 8,833 nga nagkalamatay. Diri sa Negros Occidental, 22 ang nagdugang kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,113, samtang 6 sa syudad sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 5,500
Sa bugos naman ng Western Visayas, 50 Action Rex ang panibagong nga kaso kundi nagdangat na sa 20,852 apang mayara na lamang sang 1,531 ka-aktibo nga kaso. 51 ang panibagong nga recoveries nga na-record kahapon nga adlaw, rason nga nagdala ini sa kabilugan nga 18,704. Samtang 3 ang napatay nga nagdala sa karon sa death toll sa Western Visayas sa 612. Pila to, Western Visayas, 3. Pero way mabutang dagon din nga lugar na. Wala na butang Action Rex kundi na butang. Basta may 3 na lugar. nga napatay, nagdugang sa Bugos nga Region 6. Pilang kaso ganit sang Bacolod kapon? 6 lang Action Anom, Rex. no? Anom. Kabayuntang nga mag... Nag-chat-chat-chat lang. Oh, ga nubo ga taas pero hindi gid man taas gid ka tama. Same man Action Rex sa Negros Occidental. Kag damo actually, guro 22. nagalayo action eh dinay, no? Damo kaysa bugos nga Western Visayas Action Rex, 51 ang mga naka-recover. Kagati subong may 18,000 nga recoveries Action Rex out of 20,000 nga cases nga na-record. That's why nga ang active cases gid subong sa COVID-19 sa bugos nga riyon size ang yara na lang sa 1,531. Dugay na jutay na lang gid Action Rex nga duso. Okay na tanan. Sigid dia si Action Eden, siksi siling ni Veronica nga, siksi na? saw. Si Veronica. Si Ma'am Veronica. Santilian Manukan. Yeah, siksik guro ma'am. Si Ninfa Magallanes, so siling ni Ninfa, siling niya, mga beauty gidman ang female reporter ninyo. Perfect. Correct yun, Oo, no? abansita da. Abansita da. Kalain. Sige Sige ah. Okay, good. Ayos. Ayos. Mga balita kag update gikan sa News Center, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Naboso. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 12 in punto ng aton oras, 12 noon na mga ka-action. Tigirigma na no? Pag paniaga na kumay palanyagahon kung waay pagluto na. Kay dugay-dugay, matimo-timo na ta kung si Sir Alex Montesa pa. Timo-timo gitsura. Sige, kantuan tanay balita ni Action Alvin Graba. Unahon tanay sa patrol. Ini may kang tanan sa nangin resulta sang symposium kahapon sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa siyudad sang Talisay. May 23 ka mga barangay sa Bacolod kag Negros Occidental gindeklarar nga drug-free barangay sa sob the latest ni sob kahapon nga adlaw. Kag Regional Chief sang Internal Affairs Service na talana nga mag-abot diri sa Bacolod sa sining nga hapon. Yari ang countdown sa report ni Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin. Action Rex Madinalagon ang duha ka adlaw nga deliberation sa tunga sang Philippine Drug Enforcement Agency sa Region 6 upod na diri ang DOH ang DILG kagang DSWD and ging confirm man diri Action Rex ni PDEA Head Nicolas Gomez nga out of 39 ka mga aplikante for barangay drug clearing program sa PDEA 23 tanan ang gindeklarar nga drug-free barangay sinimatapos nga nakapasar sa deliberation during sa Regional Oversight Committee nga ginpatigayon dito sa Nature's Village sa siyudad sang Talisay. Out of 23 action recs nga nakapasar, 21 ang iya sang 21 ka mga barangay sa probinsya sang Negros Occidental amo ni ang nakapasar kaga na deklarar nga drug-free barangay while 21 lang? 21 out of kay konti Pila to gani itong kabilugan nga barangay diri sa Negros Occidental? amo sobra 500. Sus. Oo, pero Way gani ka 1/4 ni? nagligad to Action Rex suno kay Gomez mga nagligad to nga deliberations out of 500 plus nagdangat sa sobra 100
ka mga barangay ang gindeklarar dugang na ining nga 21 Action Rex. Dugang na ni nga 21. Yes sir, dugang na ni Action na Rex. And sa Bacolod kunti nagliga. Ti pilato ni ka barangay to? Sa Bilog ng Negros 500 pila to? Sobra 500 Action na Ti Rex. 100 plus Oo, lang ang 100 plus, drug daw 1/4 drug cleared barangays. Oo, daw 1/4 na Action Rex. Gani, no? 1/4. Ti ano na lang naman? Bacolod, kunti damo ta sa Bacolod 61 barangays. Oo. Previously napulo ka mga barangay nakapasar. Nadugangan duha. Nadugangan duha Oo, gid. kapon nadugangan kapon Ti bali 12 Ay mo na 12 kay actually ang out of kandida- 60 pila gani? 61 barangays. minus 12 na Oo. di 1/4 man. May 41 pa. May 51 pa. Oo, may kuan pa Action Rex damo pa. Mhm. Kay actually sunod diri kay PDEA head Nicolas Gomez diri sa siyudad sa Bacolod tatlo kuntani ang madeklarar nga drug-free barangay as candidate man gihapon ug galing kiti nakalusot sa regional sa Regional Oversight Committee duha lang ini ang barangay 11 kag ang barangay 25 Action Rex wala nakapasar ang barangay 32 diri sa siyudad sa Bacolod sa diin sunod diri kay PDEA head Nicolas Gomez during the presentation dito Action Rex natukiban man sa PDEA plus ang support man sa PDEA Intel operatives within sa region kag sa national headquarters natukiban nga may 5 gali Action Rex nga nagpositibo pa sa illegal nga droga out of 5 duha ka mga nag-plea bargain bala kag nakagwa sa prisuhan ang nagpositibo na padayon pa nga nagabaligya sang illegal nga droga ari pagitan sa Action Rex natukiban dara sa barangay 32 tatlo ni sila mag-utod isa SK Kagawad isa job order sa syudad ang isa utod nila nagpositibo man sa illegal nga droga buot singgang kasuyo bining tatlo ka magutod. Sus. Oh, suru diri kay Nicolas Gomez, amuning isa sa mga rason nga wala ini sila nakapasar. So, ginpamangkot nato no matabo ni sa ila by next year kandidato sila. Sunod diri kay Nicolas Gomez, kandidato sila by next year pero ining 5 dapat mahalin o kung madakpan kay ang ila sini nga target sa karon kung hindi ni gyapon kag sige gyapon nga positibo kag sige gyapon suyop sa piyak sini nga ginpaidalom na sila sa barangay drug clearing program tikong magsigi-sige takpon nagid sila Action Rex. Sa nung next round ni? By January, another round. Daso na tuig. Dason nga tuig na by 2021. Another round naman sa ikat-24 na nga deliberation sa Regional Oversight Committee. Kabay pa madugangan mga barangay sa nga drug cleared nga kuan bla? Lugar. Drug cleared barangay sa Negros kag sa Bacolod Action Rex kabay pa makalusot naman nga iban nga sa piyak sini nga nag-a-apply galing kiti during sa pag-apply nila na tukiban kag wala pagali maklaro ang pila ka mga drug personality nga napasadamlag pa do sa area sa national headquarters sang PDEA. Ari ang pahayag ni Nicolas Gomez. Successful na naton deliberation sir na naging patigayon tira sa Talisay City sir sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program. Ang resulta naton sir after deliberation may ara kita 21 barangays from Negros Occidental na nadeklara sa OC as drug cleared and may ara kita 2 ka barangays from Bacolod City nga deklara man as drug cleared barangays. Duha ka barangay sa siyudad sa Bacolod ang drug clear barangay. Ito made mention, sir. Ano ini? Yes, sir. Barangay 11, sir, kag barangay 25, sir. What happened, sir, sa barangay 32 nga ikatatlo kuntane? Yes, sir. May problema pa gid man ang barangay 32, sir, no? Kaya actually nga barangay, sir, may limay na siya ka iwod, sir, nga mga nag-surrender. Pero unfortunately, sir, no? Maski during sa CBRP nila, sa Community-Based Rehabilitation Program, 3 times na nag-conduct ang City Health naton sang drug test sa ila. 3 times mga nag-positive sila, sir. So,
i-drug test man to sila gihapon tapos positive man gihapon sila sir no. Actually sir ini nga 5 sir no. Man. Actually ang duha sining 5 sir under probation din na sila kaya nag-bargain no kaya may drug case sila nag-bargain. So ang isa gin aresto na kaya mo gani positive man sila so gin violar man iya nila probation. So may isa pa nga arestohonon pa na. Actually magpamilya na sila tulo ka bilog magpamilya. Ang isa is K kagawad ang isa GO sa city. Ini sila sir nagaduso ining JO kag ang isa ka SK official. Mga nag-surrender na sir, user sila sir to. Sige gali gyapon sir. Yes sir, kaya ang result sa ila drug testing man sila ka positive sir. Aksyon na Rex, gin-confirm niya, isa ka job order, nga obra sa syudad, na positive. Grabe no. Oo, ang isa, SK Kagawad, positibo man, gasuyop, gayupyop siya bu aksyon na Rex. 3 times na sila, paidalom, ang city pa ang nagagasto sa ila, Pero ay mencionar kung dito ko barangay to? ngay 32. Barangay 32. Oo, kay kunti ang kandidato sa siyudad sa Bacolod, 3, barangay 11, barangay 25, barangay 32. Ang 11 kag ang 25 nakalusot kag gindeklarar nga drug-free barangay, pero ang barangay 32 wala nakalusot bangod sa presensya sa mag-utod. Kaya user action Rex makon mo na SK Kagawad. Gani. Manti anong plastada sina? Ang plastada si di aksyonarex sunod diri kay Gomez nga projecton ini sang PDEA nga kung hindi nagidya magbago kagahala kasuyop ini mag-utod kag ang ini nga duha ka mga anay bilanggo nga nakagawa via plea bargain kag amo ni ang mga Ining empleyado ya sang syudad ni? gasuyop. Suyop man? Suyop man. Di ni siya na sa India? Way niya gin mentionar aksyonarex kundi ini siya assign empleyado ni siya sang syudad. Ang isa SK Kagawad. Makon mo na. Kagawad, opisyal sang barangay. Nagasuyop siyang shabu. Ay, perte. Perte ang ability. Ay, sa ilo kita aksyonarex sa launa karon sa hapon, mag-aabot na diri sa syudad sang Bacolod ang regional chief, actually term nila is regional director sang Internal Affairs Service 6 in the name of Police Colonel Roger James Brillantes. Sa diin ini siya ang magbisita o kung sorpresa nga magbisita sa tagsa ka mga police stations diri sa syudad sang Bacolod. Actually mapili lang duha diri kag ang iban talabanan dito na sa probinsya Action Rex. Sa diin diri ang tuyo diri ni Roger James Brillantes ang i-check ang programa ni Chief PNP Sinas base ini sa pag surprise to kon mandatory inspection sa tagsa ka mga police station. Ano ang tamang bihis o kung pagsuksok abis ang uniforme, and at the same time bisitahon man ang tagsa ka mga jail facilities. Ipag-check karon man aksyon na Rex ang ila sining mga issued firearms kung bala ara pa o kung ginprinda na. Isa pa diri base bala nga may ginprinda man yung bala nga mga armas action Rex. Amo niya mga pag-inspeksyonon karon man nga adlaw da plus ang accounting man sang mga personnel sa tagsa ka mga police stations agud dito hibaluon kung yara pa ang ining nga mga police o kung wala na naga-duty. Storya kita initial sa ila sining OIC head sang Provincial Internal Affairs Service nga si Police Chief Master Sergeant Rami Bando. Ari ang iya sini nga pahayag. Magalibot actually nga itong Regional Director sa Internal Affairs Service sa tanan nga probinsya. So, ang last niya subong nga inspeksyon nun ang Negros Occidental. Actually, mga duwa lang ka police station. Ang random check niya, this is a red teaming inspection. Audit ni siya sa personnel kag equipment nga ginisyo sa mga kapulisan naton kag gina-check man kag gina-audit man ang mga uniforms ng aton personnel kung wala sa tamang bihis, no? Ang ilab lang nga issued firearms ara kompleto pa, no? Sa mga purpose nga
gina-audit sa Internal Affairs Service ang kapulisan naton. Aksyon na Rex ang kabahin ginamang sa pahayag diri ni Police Chief Master Sergeant Rami Bando sa diin lantaon taman kung ano pagid ang mga activity, and at the same time ang pinaka main purpose man sa hepe sa Regional Internal Affairs Service 6 nga iya diri pagkadto kag pagkari sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balita nagikan sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:13 na nga oras. 12:30 na mga kaaksyon. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin sa Iluanta, si Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Inimay kang tanan sa kopya sang resolusyon nga ginaprubahan sang SP angot sa pagbaligya sang firecrackers. Ginahulat ni Executive Assistant Ernie Pineda na patukod nga mga structure sa reclamation area naglabot na sa 80%. Kagiban pang mga balita gikan sa kay Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government. Aksyon Art? Aksyon Rex, actually ang kaina pag-interview natin kay Executive Assistant Ernie Pineda nga mo man ang in charge hindi lamang dara sa reclamation area sa Baliligyan sa Palupok, kundi siya man ang in charge dara sa mga vendors sa Bacolod City Public Plaza. Ang laon niya gani kung ang SP kay kahapon ng information nga nabaton niya nga may ara na sang approval ginimo ang SP, no? Pero sang gin-check naton kay Vice Mayor Elcid Familiaran ang ginimo sang SP kahapon instead nga aktuhan ang ining request sa mga firecrackers vendors, ang ila sini ginimo nga desisyon nga padala o gin-forward ini sa talatapan sa alkalde ang pag-akto sa sining request kung ng tawon tax or Rex daw good as approved naman kay naging confirm last time ni Executive Assistant ni Pineda nga may nabato na sa gani nga memorandum halin kay Mayor sa parte sa sining pagbaligyan sa firecrackers. Di sining ni pamilyaran ini karong request ara na sa alkalde para nga magatagman go signal kay Mr. Ernie Pineda para na sa pag-umpisa sang stocking o kung pag-stock sa mga inugbaligya nga mga palupok kagang pag-regulate sa mga ginapatukod dira nga mga struktura sa bahin sa reclamation area. Antes ko atoan si Mr. Ernie Pineda yaring confirmation na ginimo ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Looking forward naman kay Mayor for appropriate action. Ang mga action Rex na ang confirmation malipot kina ni Vice Mayor Elcid Familiaran na sa bahin ni Mr. Ernie Pineda ging klaro niya nga ti subong wala niya sa additional no, sa mga maragbaligya dira o kung interesado nga magbaligya sa firecrackers kay out of 73 nga members ng firecrackers nga grupo 50 ang nagparesero kung nagpalayag nga interesado sila nga mag-display. Now nag-process na sa ilas ning nga mga dokumento, in fact ang mga permits sini from PNP halos kompleto na lang. Kad ang struktura gani nga napatukod dira sa may reclamation halos 80% na nga na-plaster nila. Kadamon na lang ning kinanglanon ang go signal na nga maka-isto agad nga makamat-amat na sila display pero gina-expect niya posible mga pizza 20 or 21 pa hindi sila mag-umpisa sa pag-stock dira kag sa mga pizza 22-23 dira naman magasugod ang balagyaan ay isang palupok. Now ginaulat man ni Mr. Ernie Pineda ang pinapagid ka mga guidelines ng posible gahatag man sa iya sa bahin sa Emergency Operation Center bangod man ti subong pandemic kita gihapon kag sunod sa iya kinahanglan mapatigayon dira ang nagakaigo nga pagpatuman sa minimum health standard o protocol
sa bahin sang reclamation area. Yan nga palayag ni Executive Assistant Ernie Pinida. Siguro to at kasubong sang resolusyon kay para nga makapalakat naman namon kag gawad na sila sa nila ng special permit. Nakapatindog na to sa iban sa ila sang mga structure nila. Ang sa ginaalaw naton, ang makakomply lang na ang mayara certificate of attendance sang fire safety seminar. Nga na-held na 2 years ago. So meaning, hindi na makadugang tungod kay wala man sila fire safety seminar. Ang mga membro na, mga 73 na sila kabilog, pero ang nag-aspirar nga magbaligya, 50 lang kabilog. Actually, may ara na daw 80% sa ang mga membro ara na nakapakonstat na subject for inspection na siya sa Bureau of Fire kag ato niya PNP, BCPO. So, kag RC issue. So, ang ilang papilit sa process na nila sa RC issue, no? Usually, wala man din talaga stacking sa subong. Wala ba na sila nag-stacking na mga 20, 21, 22 na. Saka 23, mga may bakal-bakal na sila. Hindi pa nasan ito. Ano na ang palayag ni Mr. Ernie Pinida? Karon sa puna kay isa diri kagin author bala nga bill si Congressman Greg Gasatayan nga nagatuyo nga i-convert ang LTO Office Action Rex sa Bacolod bilang isa kadako nga Center for Licensing ay na-approve na sa third and final reading kahapon. Anong matabo ni for Bacolod lang ni kag Negros Occidental ang makaters ni? Correct, no? Pero ang hindi sa sub-office ni kumatabo? Hindi, kung siya do Valley Regional Office Licensing Center gid siya ang what about yung iban nga mga parts ng Region 6 siya, mga probinsya? Ara man ang sila gyapon Action Rex, galing ang bintaha sini kung madayon na si I mean kung kay subject pa man ni sa approval dito sa Senate, ang counterpart kag optimistic si Congressman Greg na iniaprobahan naman lang dito ultimately sa Senate, no? Ang bintahan galing sila niya kung pareho sila nga kung mangin isa na siya kagasuguan nga dapat mangin licensing center inidri sa Negros and Bacolod. Ang matabo may dugang na equipments, dugang na personnel, may butang Action Rex para nga makita ang damo-damo nga mga salakyan niya diri sa Bacolod and Negros compared dito sa Panay. So, meaning advantageous ini para sa mga nag-proseso sa ilaw sila nga mga lisensya kag mga registration sa salakyan sa palaabuton. At least hindi na magtabok pa to. Correct. Kag kidamo na personnel ay kay kung ipagi lang kuno sila niya kung wala ni kasuguan, walaton mo lang yung government kung saan wala na sila magdugang personnel. Di kung tatlong bilog lang nag-cater, kaya mo na kadamo Action Rex ang mag-asikaso sa nag-proseso. So kung ini na mangin isa nagkasuguan kamaterman sa uli isang Pangulo, at least dako ini nga bilig, bisan pa man, kung may proposal nga sa iluan na Action Rex ang kuan LTO, sila nga mo maragapon, walang problema, kaya kasuguan na bisan sa iluan, lain mga location, ila ma-add-on sa office, alin sa personal equipments na magkapaayo sa serbisyo sa Land Transportation Office. Ang tingunan ni Congressman Greg Palatita karon sa Action Reports Afternoon Edition, ang ka-action o action ay tayo na sa balita o sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Action R Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Art sa iluhanta si Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa dugang surfer flight sang PAL kag Cebu Pacific sa Domingo. Ginaprobahan na ni Gov Lacson mga magapauli nga pasayro kapin sa 600. Yari ang kauntan sang report ni Action Marlon Hinovia, batante sila, dali ilang Action Mar standby anay, kay may nabilin ko din nga commercial, so dali gilang Action Mar standby. Ang Joy 10
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa iluwanta na ang balita gikan sa Kapitolyo Web Action Marlon Hidawi Action Mar. Aksyon Rex sa doble karon ang ginapatigayon nga preparasyon sa nga gobyerno provincial pagi sa Provincial Incident Management Team kon na PIMT. Sa sining ginapaabot nga masobra sa 600 ka mga returning residents, locally stranded individuals, authorized person outside the residence kon na apur nga naka-schedule sa maabot nga Domingo, Disyembre 20. Sa dugang additional flights sa Philippine Airlines kag Cebu Pacific Air nga damlag langgin na aprobahan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ang una nga nag-ayo sa gobernador ang PAL kag ang Cebu Pacific kung pwede madugang-dugangan ang ila sa ring biyahe ang damo pagali sa mga nag-ayo nga mga stranded kag returning residents, partikular halin sa Metro Manila kag Cebu nga luyag magpauli sa Negros Occidental subong nga holiday season. So ang December 20, Domingo nga adlaw, nagdugang ang isa ka flight sa Philippine Airlines. Isa to outbound lang ang ilan sa nga biyahe mo po sa ingon pagwa lang halin lang diri sa Bacolod pagkadto dito Cebu o kon Manila. Subong gintugutan naman dugang nga flight bari sa December 20 pwede sila magkabiyahe inbound o kon halin sa Cebu o kon halin man sa bahin sa nga Manila sulod diri sa Negros Occidental o kon sudad sa nga Bacolod. Ang Cebu Pacific Air naman dugang man sang duha ka flights, super flights rin nga naka-schedule man sa December 20. Amo na sang flight number 5 J481 Manila Bacolod, alas 7:05 ang halin nito sa Manila, abot diri sa Bacolod alas 8:25 ang takna sang aga. Ang isa pa ka flight Bacolod Manila naman 5J481 halin diri sa Bacolod alas 9:10 ang takna sang aga, abot dito sa Manila alas 10:30. Suro kay Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II, gintinluan na, ginhuluhawan-hawan na sa mga nagtarulubo nga hilamon ang duha ka mga healing center sa Silay kag Cadiz City mo nagintigana preparasyon sa ring pag-inabot sa nga damo mga returning residents. Kahapon tubtob subong Silay City hambal ni Diaz at ito ang utility team nga nagapanhinlo 120 ka mga units dito sa Silay Healing Center natinluan na. Pag sa St. Andrews Park Place Park Place 2 Healing Center sa Baysunan sa Cadiz, damo-damo naman sang mga kwarto to ang bulubakante na natigayo naman nga matinluan. Si Attorney Ray Fernando Diaz. Na-approve na ni Gov on December 20, Sunday. Usually outbound lang. Philippine Airlines will have 2 flights, inbound, outbound. Cebu Pacific also 1 flight on December 20. We already informed our team. That's about 600 people na maabot sa airport on that day. So we are bracing for all the logistical requirements, challenges. But our team is up to it. They are ready. They're preparing. Nga pag-abot sang 600 na maswab namon kamutanan, no? Kagbutang namon kamo hold sa Silay quarantine facility Silay Healing Center. We are cleaning a few more houses, no? A few more units. As of now, atutong team ta sa mga utility, the grass cutting nagahinlo sang masubra pa mga 120 units sa Silay so that we can open it for people coming during the holidays. Kung damo naman galing nga mga ibutangan sa election Mar. Yes, Action Rex,
Pero kinanglan gid na nga ibutang ng magapauli diaw. Ay, amo ng protocol lagi na sunod din sa probinsya. Bisan pa may certification sila halin sa Manila. Kinanglan gid kay hindi sila pagtugutan nga magkadiretso puli sila sa nga balay. Susti kun sa Domingo na nino? Domingo lang ang estimate iring 600 action. Mag-Domingo, ano nga pitsas Domingo man? 20. 20 na siya. Ate, pwede pa man ah. Oh? Importante nga, hindi sila mang New Year sa balay kwananto sa ila. Kay basta action Rex mapagwasan temprano, man lang ang resulta ka mag-negative. Oo. Hindi naman kinala magtinira pa sila sa 14 days sila, hindi naman kinanglan kung nara ng resulta, di ba? Ang ginaulat action Rex kay kalabaran sa tungduay naman kay kalabot 14 days. Gani man. Tagaan prioridad nga mapagwa sa giliyon sa badang madasig ang resulta sila sa nga RT-PCR test. Amo man lang na siguro at least 3 to 5 days siguro nga tiner nila sa aton nga mga quarantine facility. Okay naman na sila. Importante nga magwa daw ng resulta. Ang medyo dugay-dugay lawig-lawig mga 6 mana muna na pinagkabalawig siguro. Kay man ang purpose ng sa mga nagapauli aksureng sa magka-open pamilya nila mo. Correct. Holiday season. Pero yung biyahe, mas matingalab lang sa buong adlaw December 17 ay biyahe ang Cebu Pacific area. Cebu Pacific Air, super flight sila December 17, Manila, Bacolod. Manila, Bacolod, flight 5J473. Isa lang ni ka-flights? Isa lang ni ka-flight? Isa lang ka-flight, Manila, Bacolod lang. Kay sa flight advisory, sa bilog nga bulan sang Disyembre Action Rex, waay isang flight subong adlaw ang apal kag wala masang flight ang Philippine Air Asia subong adlaw December 17. December 20, kuntani ang PAL Wyman o gali nag-ayo sila. Ako mo Domingo December 20 nag-ayo sila. Kung pwede makabiyahe. Sa muna ang damlang lang inaprobahan ni Governor Bong Lacson. Same man ang Cebu Pacific kung basihan ang kabugusan nga flight advisory sa bilog nga bola sa December. Supposed to be kuntani uway sila sa flight action Rex sa December 20. December 20 nila inbound pero cargo lang, hindi sweeper. Pero nag-ayo man sila na kung pwede maka-sweeper flight sila. So muna ginaprobahan man. Pero pag December 21 niya, wala na ni flights? Ara, may mga damag sunrex ang okay. Kay gintabalo na gadaan ng provincial government. Nabugusan nga schedule sa biyahe sa rin tatlo ka mga airline companies. Kung may ari gidya adlaw, gaway gidya sila sa biyahe. Amo na nga dara nila ginatuon, ayo nila. Pwede sa nga adlaw, kung ukihan bala sa provincial government, nga biyahe sila, mas maayo. So mo to, ang ginaprobahan damlag lang ayo sang PAL kag Cebu Pacific, kung pwede makabiyahe December 20, Domingo, kag ina ang ginaprobahan. Ang ka-action o gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Henubaya. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Dagang salamat Aksyon Marlon Hinawia sa report gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby na Aksyon Brian sa Nukpo kag Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO plus ang aton sining nga mga out of town reporters. Tirahon ta na dugay-dugay mga balita ninyo. Dire kita nayho sa Mapuslanon, Mighty pamati ang namon ginasandigan
hingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Ayos, sige, dali gidangha kay manamyaw tanay sa mga kaaksyon tadra kay Alexander Pila. May lang nga pag-monitor sila sa Home Along Zone 6, Barangay Handumanan. Boperti Home Along gid Sir Alexander Pila. May lang nga pag-pamati Shoutout lang sa parinti ko da sa Barangay Cancilayan, Morsia. Family Pila, no? Kay Jenny Solgon, may lang nga pag-pamati, tamyaw lang liyog si Tresha Donisa Toledo. Happy 38th birthday today. Happy birthday, Tresha Donesa Toledo. No? Halin sa kay Janie Solgon. Kay Robert Roma, may lang pagpamati. Kay King Gaho from Isabela. Kag kay Helen Ledesma, Jeline Roma. Halin sa kay Robert Roma. Alex Villarias, may lang pagpamatig, monitor siya sa Barangay Villamonte. Thank you so much, good Alex Villarias. Kay Cory Bidaha, may lang pagpamati, listening from Kuwait. And Roth Kusawa, may lang pagpamati, Roth. Sa kay Dino Alik, dira sa Inigaran, may lang pagpamati, Dino Alik, no? Kay Idi Laos, dira sa Kintown Victorias. Kag kay Nanay Isabel, may lang pagpamati, no? Jolski nga pala. Mayong pagpamati lang, shoutout lang pamilya Abalunan dira sa Isabela. Salamat gid Jolski nga pala. Ay, pwerte nga ngalan. Kay Yorba Quiniol, may lang pagpamati dira sa
From Kingdom of Saudi Arabia, patamyaw lang da pamilya ti Sara Caglosinio, family dira sa Sitio Laghit, Barangay Pasil, Ibi Magalona. Salamat kay Jorb, no? Kay JR Mainit Rihon, may lang pamati, Madam Elizabeth Malaka Gamala, kag Malaka family. Thank you so much, Gid. Kay Rosalina Arellano Espadero, may lang pamati Rosalina. And sa kay Torres Alex, Action Rex, check attendance lang. Monitor lang sila sa Purok Laurel, Barangay Mandalagan. Barangay Mansilingan. Tamyaw lang damigo yang si Frank Jocades. May lang pamati. Buyong gini si Torres Alex. Panumdo mo naman, Colex. Robinson Nilios, may lang pamati. Robinson Nilios. Action Rex, ano ma-clear ang Barangay Tuman? Why ko na kabalo? Depende pa na sa mga otoridad ta. Gerald Hermino, may lang pamati sa Villasol, Bayawan City. Maayo na gid magbalik ang face-to-face ang klase kay makakunot kilay ang online class. Gani man. Gerald Hermino. Ranti Banag, may lang pamati sa pamilya Banag sa Inigaran, watching live from Kahigaran, Sang Bacolod. Ay, puwerte si Ranti Banag. Melchorita Ferrer, may lang pamati Melchorita. And Teresita Quinto, may lang pamati. No? Joseph Canoy, may lang monitor Joseph. Kay Rian Montesa, may lang pamati Rian. John Resisio Raman and Victor Tugaf, may lang pamati Sir Victor, no? And Christian Manalo, may lang pamati kay Chris Kerry Paul Tanatan, may lang pamati shout out lang kay Tiyay Juna Divulgado Lansar from San Enrique. Thank you so much gid Chris Kerry Paul Javier Tanatan, Bea Jonathan Gamonitor man, no? Alex Montisas linya ayo Serex nga nag-suicide gidto si tatay man kadlok niya kay COVID ara na si baksin gani man buta. Nenfa Magallanes, may lang pamati. Veronica Santillan Manukan, may lang monitor kay Eric Rojo Asiado from Quezon City, may lang pamati. Kay Paul Spot, Valencia Kinet, thank you so much idol. Kay Humal Lumina, good PM lang, no? Warlito Nisya, Almera Lima Lasarte, kay John Ray Singson, may lang pamati dira sa Sitio Mansilang, no? John Ray Season. Kay Roy Bravo, kamusta da Roy? Kamusta lang kunong tanan nga mga miyembro sang OTTG. Ari lang siya monitor. Si Roy Bravo, nasa abroad siya ngayon eh. Jocelyn Libon Dispoho, may lang pamati. Ronnie Mananghaya, may lang pamati dira sa Hope of Saudi Arabia. Leonila Tarosan, monitor dira sa corner Gatuslao, San Sebastian. May lang monitor Leonila Tarosan and Sugar Spices Alba Honeybee. Silinga sir, ang face mask ko. Kuha lang di ha. Swing lang di pag may time, no? Ayos. Din pagid na ding iban. Daligid lang ha. Kay i-check ta, no? Para siguradong sigurado. Kay Lani Heromiano, may lang pamati dira sa Tapas, Capiz, no? Si Lani Heromiano. Thank you so much, Lani. And Win, good day. Inquire lang ko po kung swab test po bang bata age 5 years old and 4 years old, di ba? Dali lang, no? Exempted sa swab test as per DOH. From Manila, destination Barangay Singkang Airport. I-check lang ninyo dira, no? Sa airport kay dira man kamumahalin sa Manila, i-check lang ninyo, no? Kung ano ang tabo kung ari na kamo sa airport, no? Sa Bacolod. Melchor Barauca Rombines, may lang pamati. Christine Minies Villalobos, may lang monitor. And ako Maldita sa kay Alexander Pila,
Okay. Thank you so much gid sa inyo sa nga pagpakigopod. Sige, dali gilang standby mga ka-aksyon sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo kag report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO Plus ang report sa aton sining nga mga out of town reporters. Pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kahintangan, responsable.
hatag balita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita dre sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:51 ng aton oras. May lang pagpamati kay Kagawad Melchor Baroca Rumbines, kag kay Belen Salaw, kay Maryvic Finiti Peruelo dra sa Kabangkalan, kag paring Alan Navales kag Jusing Topas ug monitor man, no? Sige, katuan tanang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office.
Ini may kang tanan sa Nokpo full alert status sa CPP NPA anniversary kag pagkansila sang ceasefire, no? Yaring kaundan sa report ni Action na Brian Morden. Action, Brian. Action na Rex, mas ginugot pagid sinima tiniyon ang alert status karon sa probinsya sang Negros Occidental. Bangod sining paghilapit sang anibersaryo sang CPP-NPA sa Disyembre 26. Magluwas sina Action Rex isa man sa ginabantayan nila subong amo ining pagkansela sang gobyerno sang ceasefire sining palaboton iyang holiday season. Pero diri sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco ang deputy spokesperson sang NOCPO na plastar na ang tanan nga mga kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental and ginapatuman na gid ang vigilant nga paggiho karon sang otoridad. Hindi mapaktan kano ang tikang himuon sang rebuilding grupo Action Rex. That's why ang abiso ya sang ila pinakamataas nga pamunuan sang kapulisan nga maghalong gid sa tanan nga mga at tinion Action Rex. Ari si Donasco angot sini. Siyempre po, ang kapulisan po natin, especially po, ito sa Negros Occidental po, is nag-aandar po. Kaya nga po, meron tayong kinakandak po na enhanced managing police operation. Bali, para po yung siyang meeting in coordination din po ng ating tropa sa army po at saka mga government agencies po. And release po natin para po pinag-uusapan po nila sa meeting na yan po ang ating mga measures po on the coming 26th of December po, which is the anniversary po ng CPP-NPA. So, pinaalalahanan din po yung mga personnel natin sa PNP to be vigilant, especially hindi ibig sabihin na may baril ka ay okay ka na kasi hindi natin alam lahat ng mga na-encounter natin do nakaka-civilian man yan o ano man ang itsura yan o anyo yan is kasama po part po ng CPP-NPA. So yun nga po, yung sa in-increase na din po yung police presence, lalo na din po sa simbang gabi kasi hindi natin malalaman kung kailan aatake o kailan na tayo magkakaroon ng encounter ba with NPA. Action Rex muna ang palayag ni Donasco angot sini pero may ari sa diri sang hangyo gikan sa mga grupo sang rebelde. Agod malikawan ang mga dispuon kag kunano pa nga mga kamog abi kung pwede din na maghimo sa naman nga mga aktibidad kag nagayo man siya nga bukas gyapon ng gobyerno sa pagbaton sa ila kun luyag nila ka magsungka. Action Rex. Inang balita sa NOCPO. Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga ka-Action ta Life Extension Vitamin D3. No? Life Extension
Kadtuan ta si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtanan sa update bala sining paglutango sa barker nga naga pasaka sang pasero sa Barangay Alihis ang ginlutang sang riding in tandem suspects. Kagabi, motibo sa paglutang posible may angot kuno sa trabaho. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Merry Christmas! Merry Christmas! Ayun, di purma. Kanam, isang ho mo ba? Santa Claus, Do Santa Claus, do may masanag nga pala buton. Santa Claus is coming to city, mong. Gali ka? Ayun, di purma. Mayugid. Amo na ang tirada, no? Dali na pala, wala na lang kadlaw. Pila na lang? Walo na lang kadlaw kag. Ang lain pagpunta sang huhuhuya. Dali kay ano son na Santa Claus. Ayun. Abot mo ka kadto pa si Santa Claus niya? Yung mga kadto sa pag face kag nag-face Face mask. Oo. Pag masarinig siya ang Santa Claus, yung mga Rex Cantong, social distancing. Ayun, di purma. Hindi mo. Si paring Dave Kuahaw, galiga monitor man, no? Sa PDMD? PDMP. Sa mga amigo tada sa PDMP, may lang nga pagpamatid na sa inyo. Si Sir Benji Balesteros, harap da? Wala na blamo. Si Sir Benji, no? Oo. Si Gani Republika ng Pilipinas. Ng Pilipinas. Gani Republika. Nagiban pa nga mga teams ang PDMP, no? Ga-monitor si Migs-Migso. Siling ni Migs-Mig, siling niya, ara na sila. Ay, perte. Ayun, di purma. Ang mga tirada, no? Si Pabalinas, may lang pagpamati, kag si Cherry ko. Ari naman ang mga idol ko nga gaka-kumplito ang akon adlaw. Advance Merry Christmas mga idol. Huwag kita da? Ara! Mga tirada, no? Walang give and share, no? In the spirit of Christmas, Action Rex, no? Ayun, di purma. Sa punta, why ito do? Gani. Amo na daw tirada, no? Si Ruilio, Toto Catalbas, ka monitor sa ito, no? Siya? Toto Catalbas, Si Toto Ruilio, Toto Catalbas. May lang nga pagpamati na kay Toto Ruilio Catalbas. Yes, Si Joseph Chuara man, kag si Manuel Ko. Yes, Ayun, di purma. Captain Piria, kag Step Panta. Monitor man. Ayun, di purma. Merry Christmas! Si paring Nuno Agisando, ara man, no? Arasa? Ayun, di purma. Kasagkag pasayan. Amo na ng tirada, no? Pay Nono. Merry Christmas nanda. Why kita da? Ayun, di purma. Amo na ng tirada, no? Ay, perte, dito ka namin sa bukas ang panahon, Si Ronari Trabara Manggaliho. Si Ronara siya? Si Dennis Richard Tiboroma. Birthday kapon, no? Birthday kapon. Wala mo gift, ya? Mayo ko nung pasok mo. Waslik lang sabi, surusupan na Ayun, di purma. Susan Gonzales. May lang ang pagpamati. The best tandi mo Baksyon Radio. Salamat din day Susan. Salamat din Susan. Waslik lang ako masibura ka man. Mary Jane Saludares kag Corazon Villases Gayo. May lang ang pagpamati. Dira sa Binalbagan. Yes, mga mayo nga mga listener, no? Ika tutok kaya permis Action Radio, no? Yan si paring Alan na balis na great ko na ni kay na pre-coin. Si Parealan? Mas kupado.
Ayo di purma. Kaya lang kay base magsaka lamay. Kaya ano na ang update do sa investigation, no? Ang update na siya sa pinakaulihing investigasyon sa Police Station number 7 led by Police Lieutenant Conrado Espino. Gibalikan na siningaga ang lugar kay ginaturutan nila kung may mga malapit nga CCTV nga base pa man nakakuha plus ang video sa sining paglutang pagpatay kagabi sa isa ka Parker Action Rex nga gina-identify sa uli nga mo ni si Mitchell Yap 40 anyos, taga Porok 9, Barangay Alihis, Bacolod City. Pero ini paglutang siya tabuhin ni kagabi mga pasado la City dira sa may Bangga Release sa kopsang Porok Maanyag, Alihis, Bacolod City. Now, sunod sa kay Police Lieutenant Conrado Espino Action Rex. Actually may tatlo ni kay kong biktima mo, no? Duha sa ulo, isa sa dughan kag ginapatihan kalibre 45 ang gingamit sa paglutang sa biktima nga na-recover ang duha ka basiyo kag isa ka deformed slug Action Rex. Isiling ni Police Lieutenant Conrado Espino nga galakat ni kagabi ang biktima sang ginlutang ini sang riding in tandem nga lunsa ini naka-helmet. Duha ka mga suspetsado nga nagangkasanay sa motor Action Rex. Now, isa dili karon sa mga ginauso nila nga anggulo amo ang trabaho ni Yap bilang isa ka Parker Action Rex ang mga tricycle dira kag jeep ni di pasahero nga nagabiyahe sa area sang Alihis Action Rex. Now, sano kay Espino nga may batasan ni gali Action Rex si Mitchell Yap nga masami nagapanita da nagasinggitan kag nagahapoy Black Rex sa mga binastos kag masakit kag tinaka. Every time nga may maglabay dira kag may masawayan sa Black Rex. Kay kung sa droga siling ni Espino way man isang record nga drugs sa Police Station number 7 ining si Yap ko si diri nga kagabi ginako isang Iloy nga nagagamit-gamit gid man ni ang bata ya Action Rex. Pero kung sa kaso isang drugs dira sa Station number 7 wala sa drug watch list ang iningalan ni Mitchell Yap nga sa karon nagapati didya si Espino nga base may isa ka tawo nga nainit sa kay Yap sa mga pamatasay na kung case ablang nga ginapakita sa mga nagalabay dira bisa nagalabay nga motorista Action Rex kinasita yan na mo nagasinggita na siya kag usa ka nagapamuyayaw bla ito sa mga pagpasaka na sa pasero Action Rex kung may masawayan na siya kasi kita na siya no kasi ito na ito kaisog bla so isa ini sa mga ginanantaw gid ni Espino nga pwede nila maangot sa paglutang kag pagpatay kay Yap kay kung sa drugs Action Rex siling ni Espino malayo pero ito sa gihapon wala nila na gina-discount ang possibility nga basi kung may angot kay sa drugs pero nung napalaban din nga ginauso nila amo ang ining pagka-parker niya kag ining masamiya nga batasan nga pagpanita kapag singgit sa sinuman nga mga motorista nga maglabay dira sa lugar Action Rex. So ang tinitingnan natin na motive sa ngayon, yung personal grudges between the victim and the suspects, no? Kasi ang trabaho ng biktima natin is jeepney and tricycle barker. Okay. And aside from that, ang victim natin may hilig manigaw ng mga tao na dumadaan doon, even doon sa mga motorcycle riders natin. Okay. So, yun pa lang ang nakikita nating dahilan, no? Kung bakit siya binaril. So, it could possible merong tao nga may kaki sa iya. Oo, mga ganyan ang situation na nangyari. Pero ang investigator natin naghanap ng mga CCTV doon sa lugar kung saan pumunta yung ating suspect, no? Maglalakad siya from Station 7 going to Station 8 ng Old Airport. Makatisod tayo ng mga video kung talagang kung sino ang gumawa sa biktima natin na to. Anong armas yung gamit siya? Kung anong recovery niyo sa crime scene? Sir, palayag ni Police Lieutenant Conrado Espino ang hepe sa Police Station number 7. So more on ila karon yung kinakonsentrehan amo ini ang pagka-parker ni Yap kay basi may ara nga mga tao nga makahang-kahang mamla nga basi may pagdumot kag may kainit sa iya nga kagabi na tsambahan gini siya nga nagalakat sa dalan sang ini siya ang ginlutang sang riding in tandem nga nagresulta gid sa iya sini nga kamatayon. Ang bangkay karon dira ni Yap arat na haya sa Lourdes Funeral Home kag nagrequest na si Espino
sang postmortem sa bangkay sa biktima agod nga ma-determine pagid kung ano pagid nga mga parte sang lawas niya ang naigo sang armas. Sa part na sang ginikanan, yan naka-cooperate na sila sa kapulisan? Wala problema, Rex, kay ang tanan nga ginapamangkot mo sa police station number 7 nga sa Batman sang Iloy, kag very cooperative ang action, Rex, ang pamilya sang napatay. Even ang Iloy, iti kagabi sa tribute and action head din on the spot, nag-akong Iloy nga nagagamit giman ang batay akong isa sang droga. Prosto sa nagabaligya, abi action, Rex, ka nagkatransaksyon do, why ang Iloy sa may madumduman action, Rex, nga nagsangko man sa palayag sang station number 7 nga wala sang drug record, even drug watch list iningalan ni Mitchell Yap sa Rogues Gallery or even sa drugs nga record sang police station number 7. So tanawan pa niya kung ano pagit ang posible madalaganan sa sining investigasyon sang ato kapulisan dira sa police station number 7. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod PNP. Ho, ho, ho. Merry Christmas! Aksyon! Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Ho, ho, ho! Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daw madayon gining ho ya. May lang nga pag-monitor. Salamat ginaksyon Eric Magbanwa sa kay Belia Villarreal, no? May lang nga pag-pamati dili nga dula gutom kung tandim ninyo ni Eric magumpisa na. Sige, salamat gid inday Belia Villarreal, no? Kay Janine Arabelo, may lang nga pag-pamati kag salamat gid Janine Arabelo. Kay Jocelyn Gamboa, salamat gid Jocelyn, no? Kag Merry Christmas lang. Ayos. Dagang salamat kay Jocelyn Gamboa. Kag kay Mercy Palacios Rilatos, may lang nga pag-monitor man, no? Siling ni Dave Alib Kuahaw, siling ni Toto Dave, niya may balantayan ta subong alert lang kay tungod may shallow low pressure ta sa Friday and Saturday. Alert lang sa ulan mga kaaksyon. Ayos. Salamat gid Toto Dave Kuahaw dira sa PDMP, no? Ayos, yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:11 na nga tunoras sa iluhan tanay nga mga balita ta out of town. Unahon tanay si Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa kaso batok sa isa ka personal laho sa syudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa 60 anyos nga lalaki nag-commit sang suicide. Base sa suicide note, nag-suicide din siya kay nahadlok matapikan sang COVID-19. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib gikan sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger.
Action Rex, isa ka 60 anyos nga lalaki ang nag-commit sa suicide kag base sa iya sining suicide note gibilin mismo sa iyang living partner nagasiling nga nag-commit siya sa suicide bangod nga nahadlok siya nga malatnan sang COVID. To be specific, nagasiling sa iya sining suicide note nga COVID na ni. Hindi ko gusto malatnan gani nag-commit ako sa paghikog. Amo ni ang iya sining ginbutang sa iya sining suicide notes. Nagpa-record naman alas 11:04 sila mga aga si Marlene Ruiz ang living partner sang nainabitan nga biktima 61 anyos kag residente ini sang barangay Tinampaan, siyudad sang Cadiz. Ang report kay iya sining pagpahayag alauna takna sang kagahon sinigid lamang nga kagahon iya na diskubrihan ang iya sining living partner ini 60 anyos na persona ang nagakabit na sa sulod mismo sang ila sining puluyan na ini nagamit sang PC agod nga mabitay niya ang iya kaugalingon sa mismo balayan sa ila sining puluyan. Gaya naman nga nagpangayo siya sa bulig sa ila mga kaingod kag ini ang gindala sa bahin sang emergency clinic diri sa may siyudad sa Cadiz, pero ini ang gindeklarar naman nga dead on arrival. Mayara na investigasyon ang makatapos ang kapulisan pinagiman sa kay Police Staff Sergeant J. Berrierino nga ang ini nga kaso ila sini nga pag-imbestigar porman sa kay Police Staff Sergeant Jerry Velasquez. Wala sang foul play sila nga nakita kag kumbinsido man ang pamilya nga ini ang nag-suicide base sa sining suicide notes nga ila nakita sang masapwan ang biktima. Report ikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gotib. Subo-subo maning balita ho kay ambot kung basta tinabutang sa suicidal note yan nga nahadlok siya matapikan sang COVID-19 na muning nag-commit ni siya sang paghikog mga kaaksyon. No? So, subo-subo man nga balita ni. May lang pagpamati kay Sunny Boy Arnaldo Paladar. Sunny Boy, may lang pagpamati dra sa iyang pwesto. Salamat gid toto Sunny Boy Arnaldo Paladar. Katuan tayong balita ni Aksyon Percival Villamor sa siyudad sang La Carlota. Kaso batok sa isa ka persona nga nakuhaan sang improvised pin gun sa siyudad sang La Carlota. Ginpasakaan na sang kaso. Yaring detalye upod kay Aksyon Percival Villamor. Aksyon Percival. Yes, Action Rex, ang formal na ginpasaka sa pulisan sang La Carlota ang kaso batok sa isa ka suspitsado nga nakuhaan sang armas lutang kag sang mga paraphernalia sang drug. Ang suspitsado diri ginkilala sa kaya Jojo Silva Itulubaños, pumuluyo sa barangay Hagimit, La Carlota City. Sang nagligad nga mga inadlaw Action Rex, siya ginserbihan sang search warrant kag nakuhaan sang isa ka unit sang improvised pin gun kag 8 ka rounds sang 38 pistol ammunition o kuno bala kag nakuhaan man sang 2 ka putos sang residue sang suspected Shabu Action Rex kag improvised toter. So karon ini siya pangatubang sang violation sang section 28 sang Republic Act 10591 kag sang isa sang droga nga na violar niya ini violation sang section 11 article 2 sang Republic Act 9165. Duwa ini siya kakaso ang ginpasaka sang aton kapulisan sang siyudad sang La Carlota. Aksyon
Rex, no, sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe. Ginpasaka ini formal sa City Prosecutor diri sa siyudad sang La Carlota. Karon ini ang suspect ara pa karon naunong sa custodial facilities sang La Carlota PNP kag nagaulat sang commitment order nga ipanaog kag iliton ini siya pakadto sa BGNP. Report live gikan diri sa compound sang La Carlota Police Station ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakaintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
dalampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad may lang pagpamatid ra kay Toto Wilfredo Laison Domingo, may lang pagpamati kag happy birthday gliho sa kay Chay Aida, no? Birthday subong Chay Aida, happy birthday. Pila ka na Chay? Sa Hacienda Herminia, Barangay Purisima. Ayos, kag kay Jabong dira may lang pagpamati kay Jabong. Ga-monitor siya sa sining mga tinion. Jabong, good afternoon. Sige, standby na mga ka-aksyon diri sa aton sining pagpangalagad. Standby na sa masunod nga programa ang This Is My Life. Upod na kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo sini ka-aksyon sa Kaanginan Aksyon Rex kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon